Ang mahimo nga naguba nga wala nato ni baluan gani dapat nga chikyaron gid ini antes pa man butangan liwat agud nga malikawan ang short circuits kag fire incident sa tion sa pagsugata sa bagong tuig. Itugyan sa mga professionals ang paggamit sang palupok. Dapat ang mga fireworks ang gabiton lamang sang makaibalo sa paggamit sini bangod hindi na masadya ang pagsugata sa bagong tuig kun mayara sang gindala sa emergency rooms bangod na samaran gikan sa paggamit sang palupok. Kun luyag mo nga mangin safe ang imo pamilya kag mga palangga sa kamuhi subo nga bagong tuig, mahimo man kalikawan na lang ang paggamit sang palupok. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluyas sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sa Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini. We all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga paratuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong sa ato nga mga kauturan kag sa ato nga mga kabombo
sa mga tagpalamati naton Biyernes na kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 30 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022. And kabombo, we all would like to. Kag para naman sa aton nga Bombo Radio Philippines sa New Year's countdown. Happy New Year and a 2 days to go before 2023. happy New Year. Duha na lang gid lamang kadlaw mga kabiran kag tuig ba 2023 na. 2023. So sa aton ni mga kabombo anong aton mga top stories of the day nga aton nga diskusyonan sa subong iyang aga. Diri sa aton nga paratuntunan ang City Treasurer's Office patigayon, overtime sa pag-release ng mga salaries no, sa mga job order employees subong tubtub-buwas nga adlaw. Kag speaking sa Bacolod City Government Center ang BCGC ground, handa na para man sa New Year's countdown sa buwas sa gabi. Sampang sa mga balita pungsod noon, almost 3 million, naglabot na sa 3 million ang mga SIM card holders naka-registered na base sa records ng NTC. Kag subong man, chikeron taman mga snowstorm, no? Nga na-experiensyahan sa pila iya ka mga kapungsuran sa bugos iya nga kalibutan. Kag sa mga kabombo naton, dugay-dugay, tinguan naton nga makapakigangot sa aton nga bombo correspondent, direkta iya mga kabinan sa Russia, no? Kay amo ni gani kay winter pero teka tugnaw ang Siberia nga sakop man niya sang Russia. Sus grabe to ya. Ang tugnaw-tugnaw gid dyan, no? Sa katugnawon, chikeron naton and speaking sang Russia, hibaloon taman ang sitwasyon, ho? Kaya ang pinaka-latest gani diri ang syudad sang Kharkiv, Kiev, Lviv sa Ukraine ginabayoman sang Russian missiles. Susway, gidyagon tatang Russia. So initanan ha sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo ang ato niya nga tutukan kag ato niya nga diskusyonan sa subong iyang aga. Drigid lamang sa ato niya paratuntunan sa Bombo Report sa First Edition. Sabi na iya ka mga nagapanguna nga mga balita. And this morning, kamusta ka modra sa mga kauturan kay sa mga kabombo naton. Parayon na ka mga pag-join na sa aton iya syempre nga promo diri sa Bombo Radio. Ang nagapadayon naton iya nga promo 1-2 Panalo Part 21 promo naton kay sa subong nga bulan sang Pasko manog natapos na ang Pasko ta manog bag-ong tuig na. Sa bagong tuig may expectar kita sa isa ka milyonaryo para sa aton iya nga promo. Kay man mayara gidya sa mabunutan nga winner para sa isa ka milyon ka pesos. Kay manti masobra 6 million pesos nga cash siyahan pagi sa 1-2 Panalo Part 21 promo diri sa Bombo Radio kag Star FM. So may kilalaho naman kita nga masunod nga milyonaryo. Base ikaw na ina, gani magpasakop na ha. Paano? Siyempre hapos lang gidya. No, sa mga kauturan naton nga gusto nga wala pa na abi nakapasakop abi amat-amat. Tanyo na sa nagapasakop kung wala pa nakadaog sa daily draws naton. Kay may daily draws kita, no, may daily draw kita. So, padayon na nga sa paghulog sa inyo sa mga entries, pagbakal sa mga proof of purchase, no, sa mga sponsors sa pinakamalapit nga supermarkets, grocery stores and sari-sari stores sa inyo sa nga lugar. Kay padayon ang pagbaton naton sang inyo sa nga mga entries. Again, sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton, isulod sa white envelope ining required nga mga proof of purchase, no? Tapos isulat sa guwaya sang sobre ang inyo dira iya nga mga pangalan, address, perma, no? Syempre signature, contact number
name of proof of purchase, no, week number, titles and promo, 1 to Panalo Part 21 sang Bombo Radyo at Star FM, care of Bombo Radyo Bacolod. So, silihan nyo na sa Mayo, saraduhan nyo sa Mayo, ang inyong sining envelope, agod nga hindi madula, no, ang mga proof of purchase kaysa sulod sini, no, sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton, no, kag ihulog, no, sa drop boxes sa Bombo Radyo Bacolod Station o kung sa mga drop box centers naton. So sa mga daily draw winners naton nga ongoing sa karon, makabaton sa instant cash prizes and gift packs kung malawagan. And then kung ay remind ta lang kamo, no, again, kung malawagan ang imo sa nga pangalan, hatagan kamo dira namon sang anom ka oras nga deadline kag dapat ma-claim ini gilayon sa sulod iya sang anom ka oras kay kun hindi amon bawion ang tanan nga premyo kag magabunot taliwat sa isa pa ka tagdaog, no, sa mga kauturan naton bilang bulos sa wala ma-claim iya nga premyo. So, again, sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton, ang announcement of winners halin Lunes, tubtob iya sa Biyernes sa sulod sang 7 iya ka simana, no? So, tanan of course nga draw naton diri supervision ni sa aton ni FDA representative. So hulog lang kay pareho ni ti manog New Year kita nga daan kabalo ko yari gid ni, no, sa choice gid nyo subong ara gid ang ladies choice mayonnaise mac reunion na with my one and only love, no. So masalad ka dira, ma-sandwich maghimo ka sandwich, so pwede gid, no, gamiton mo ang ladies choice mayonnaise. Ang proof of purchase, 1 empty stand-up pouch, sachet or label sang mayonnaise or sandwich spread. And of course, sa mga kauturan naton, no, ang Nescafe, subong partner gid din naton, ho. Nescafe, bango na with Nescafe, no, bo si Bombo Anthony aga pa nagtimpla, sini nga pa ning hamot gid, no. So makabugtaw ka gid, especially subong nga kagahon sa proof of purchase naton, any 2 of empty sachets sang Nescafe Creamy White, 29 grams, or Nescafe Original, 26 grams, or Nescafe Creamy Latte, 27 grams. Okay? So, good luck ha sa inyo, sa mga kauturan naton. Kabay na ni sa mga proofs of purchase nga pwede nyo mapadala. Sa ato niya nga promo, 1 to Panalo Part 21 promo, araw-araw baldeng papremyo na may cash siyahan pa. So, hulog na, no? Hulog na sang inyo sini nga mga entries. Sige. So, sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton sa subong iya nga aga, chekero naton ang sitwasyon sang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Subong aga pa sa Bacolod City Government Center, nag-report si Bombo Carla May, mag-report si Bombo Carla May Defensor, ready na dira, no, kay man New Year's countdown na. Man New Year's countdown na sa buwas iya nga adlaw, December 31. So, kamusta subong ang aton iya nga palibot iya mga kabinan sa syudad sa Bacolod. Si Bombo Carla May Defensor, no, chikero naton, iban, excited na ni magkanto sa government center, no. It has been a practice man no, do halos every year man riya sa aton sa may syudad sa Bacolod sa aton iya nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton. Okay? So, chikero naton ang sitwasyon diriya sa aton sa may palibot sa syudad sa Bacolod, no, hibaloon naton una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Sige, no, kay di sa 31 pa lang sa gabi may mga activities na, may mga pa-raffle, may mga activities sa Bacolod City Government Center, and then hasta na magsug-alaw iya mga kabinan sang bag-ong tuig sa
pagka 12 midnight may mga fireworks na kay maga-countdown no to 12 midnight para iya sa bagong tuig na i-welcome na naton ang 2023. Ibante excited natin makadto iya sa Bacolod City, sa Bacolod City Government Center. Pero naman naton yung mga kauturan natin iyara sa iya ka mga panimalay, no? Normally diriya sa aton sa Pilipinas duhalin sa una ginabalgan nila kung mag New Year, dapat ara gikita kuno sa aton iya nga mga panimalay. Pero samtang nagalakat ang tiyempo, nagalakat ang panahon, no? Ang kultura, especially sa mga western countries man, nga New Year sila sa sagwa, no? Pareho na sa New York, sa Times Square bala. Ang dropping of ball amo nang ginabantayan. So, dira naga New Year, no? Dira naga-celebrar iya sa bagong tuig. So, kita may mga fireworks tanan, kita diriya sa Pilipinas, so amat-amat naman na, no? So, that is why, no, may countdown man sa Bacolod City Government Center. Chekero naton, una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Yes, Bombo Ann, good morning. Live kita diri subong sa Bacolod Government Center. Bombo Ann, kag subong bawti. Wala daw, hindi naging masyado tugdaw, pero gafag. Oo. Ang syudad sang Bacolod. Gafag ka, Bombo, sa likod mo, Bombo Carla. Oo. Nga Yes, gafagaw. Amo gani, Bombo Ann. Abi ko gani, ano lang ini, no? Ano ni, may nagadabok pala bumuati. Oo. Siyempre kagahon, nagadabok para sa ila sini nga kape, no? Pero hindi gali. Fag yun siya gali, Bombo Ann. Oo, So, kanami ilang taon. Abi dito ko angay. sa Salvador, Benedicto lang gafag. Amo gid gani, Bombo Ann, no? So, nami man, kay ti may fog sa city, do angay sa nga Baguio City, Bombo Ann. So, pero ti at least, no, ma-experience naman ang fog. Pero katingalahan na Bombo Ann, no, adlaw na mera sa gihapon sa nga fog. Pero kanami isang view. Pero Bombo Ann, diri kita sa Bacolod Government Center kay tungod nga may-ari diri isang countdown sa maabot nga New Year. At excited na bala ang tanan, no? Ato na diri pagabantayan Bombo Ann kay ti sa information naton. Mayara sang fireworks display diri sa NGC kag for sure madamo gid sang magapadulong diri nga mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Pagpakita nato na Bombo Ann nga ang name sang syudad sa Bacolod ari gid no, Bacolod. Ari gid siya sa may tubang mismo sa nga fountain, Bombo Ann. So amo ning ginahulat sang tanan ang maabot nga countdown kag ang fireworks display, Bombo Ann. So sa una, kung duwa man katuig nga wala man kita naka-eksperyensya sa fireworks display. May mga fireworks display, yes, sa Bombo Ann last year do wala man, no? Yes, so may ara sang iban nga patigayon man sang fireworks display, pero every hindi year diri man sa- Bombo Carla, no? Fireworks display. Yes. Naguntat lang ni sang nag-pandemic gid, Oo. no? Pero sa mga previous years, at ito ginasugura, nagid man inadra sa Bacolod City Government Center. Yes, Bombo Ann, may ara man kita last year nga mga nakitaan nga mga nagapa-fireworks display, pero ang syudad sang Bacolod ako ng NGC naguntat, no? Pero subong, masaksihan naman naton ang fireworks display, Bombo Ann. So, while labo sa mga fireworks display, makita naman naton ang mga display diri, no? Sa palibot sa NGC, mga baligyaan diri, Bombo Ann, kalingkiti kagahon, tagin sakyer naton, sirado pa ini sila, Bombo Ann, no? So palibot diri sang NGC sa likod makita naton nga may mga rides pa didto, wala pa nakuha, Bombo Ann, sang mas kara siguro gimbutang na lang dira para subong December nga mayara liwat sang pagkalingawan ang mga kabataan, Bombo Ann. So palibot sini sang NGC mayara gid sang mga baligya so buhi sa gihapon aton sini nga mga negosyante, magagmay nga mga negosyante nga nagabrigya diri sa NGC, Bombo Ann. Ti kamusta sila dira, Bombo Carla? Kapila naman sila kagabi, no? Actually, though approaching ang ining bagong tuig, at least natagan sila dira sa tsansa nga makabaligya. Yes, sakto gid, Bombo Ann, no? Waay labot sang Mascara Festival, kiti Mascara Festival gintakagaan ini sila sang kahigayunan nga magbaligya diri, Bombo Ann. So subong ara naman gitagaan man sa kahigayunan nga makabaligya diri. So
subong nga bomboan ti sirado pa ini sila at kung gabi ti buhi gid ini no kay ti madamo sang mga kauturan naton nga naga padulong diri gabanding sa ila sinitag sa tagsa ka mga pamilya naga picnic ini sila diri bomboan. Mayo na kay kung ara ka dira matanaw fireworks kung wala ka dala pagkaon kundi hindi ka magutom. Yes, sakto gid. Sakto gid ina bomboan no ting iban diri mag-spend sa ila sini nga New Year sa Bacolod City Government Center upod ang ila sini nga mga medianoche. So checkaron man na diri naton ang sitwasyon no sa maabot nga kon December sang gabi, December 31 sang gabi kag January 1 sang kaagahon bomboan. Bombo Carla, ang isa pagid gani dira no ti syempre ang mga street cleaners naton alerto man subong aga kamusta sila dira? Yes, bomboan. So far at ang considering nga makita sa palibot mismo sa nga NGC bomboan may man dutay pa nga mga sulusagot pero hindi iya parehas ang after isang maskara bomboan no? So opening nga grabe gid ang sagot. So far siguro ang iba naton nga mga street cleaners nakasugod na ang iba na bomboan wala pa ko diri may masiklatan pero matinlo na no ang aton sini palibot diri bomboan. Kanami man no sa sobra sang katugnawon naga-fog diri sa aton sa palibot ta. Amo gid gani bomboan do na feel gid naton ang katugnawon sa aton sini nga palibot kay ti naga fog. So far sa subong bomboan pasalamat pa kita ay wala yan nagapanalithi o po nagaulan subong nga kaagahon. Duhalin pa ni kagabi bomboan nga okay gid ang aton sini nga tiempo. So kabay pa nga kung magpasaulog na kita sa nga ako nang pag takop na sa nga 2022 bomboan kabay pa nga hindi mag-ulan kay para at least nga ma-enjoy ta bomboan do pila man katuig nga ako mera kita last year no kay tungod nga mera sa bagyong Odette bomboan naka-experience kita yan sa pag-ulan-ulan pero kabay pa bomboan nga pag sa ulog naton sa bagong tuig wala lang sa pag-ulan pero maka-enjoy gid ang tanan para at least ang ari diri ay makita diri naton nga open field bomboan at least ang diri hindi sila mabasa mag-enjoy man ini sila sa fireworks display bomboan. Waipan may naga-jogging dira? So far bomboan na may ara naman pero malaka-laka unlike sa may Capitol Lagoon nga madamo na isang naga-jogging diri dutay pa lang ang jogging diri sa Bacolod Government Center bomboan. Okay. Yes, sa bomboan panugyan lang naton sa aton sini nga mga kauturan kay tungod nga gadamol gid ang fog. So mas siguro nga mahinay-hilay lang kita sa pagpadalagan sa aton sini nga tagsa-tagsa ka mga salakyan ay madelikado man ini bomboan no. Dapat tagid sini nga mga windshield kay tawag ka bomboan madamol-damol no ang fog sa subong kapintang aton sini nga mga motorista. So maghihinay-hinay lang gid kay wala kita tuod sa may mabatyangan nga pag ulan-ulan pero may yara sang fog bomboan. Gaan darang fountain aga pa Bombo Carla? Yes bomboan. Okay. Permi na diri ang naga-andar gido ang fountain. So matungod nila kita diri ako na ipakita man bala naton ang katahom no sa Bacolod Government Center bomboan. So naga-andar na permi na diri naga-andar ya ang fountain diri sa Maya Bacolod Government Center. So bilin so bomboan na kung sa plaza madamo kita sa may makitaan nga tawag Christmas lights diri bomboan is bilin. Pero okay lang bomboan no kay kanami man sa bilin nga ari diri sa Bacolod City Government Center. Bali ang NGC wala wala Christmas light. Yes, amo lang gid ini ang bilin nga ari diri sa NGC bomboan. So ato sa punta nga malapit gid mismo sa entrance sa nga building sa NGC bomboan. So ang tiyempo taya subong niya do kay di bala diriya sa aton Bombo Carla ang mga fog nga niya kisa ma-experience na lang sa mga hilib lang mga lugar, let's say mga Don Salvador Benedicto, mga muna nga mga lugar kay mga tagas na gidna nung bukid pero gaamat-amat naman sa aton no diriya sa government center ka fog pero sa dala naton amo man Bombo Carla going amo dira.
Yes, Bomboan, sa pagpadulong naton diri sa syudad sa o kung diri sa NGC Bomboan, makita naton nga ang fog bala nag-ara gid sa dalan. So mo lagi na Bomboan nga maghinahina lang ang aton sini nga mga motorista ay ti delikado man Bomboan no ang fog kay do medyo damol na gid Bomboan. So although manog manog alas 5 naman iya sa aga, no? Yes. Yes, nga bisan pa nga ulo adlaw na. So masami pag Bomboan kung magsanag-sanag kay makita gid naton ang pag subo makita man naton kay ti ano man siya sa mga suga maritaan sa bisang suga Bomboan mabalaan gid nga mayara gid sa pag Bomboan. Okay, sige importante duway man nagaulan subong hindi man magaloom ang kalangitan Bombo Carla. Yes, Bomboan, hindi natin gid maklaruhan. Pero sa subong, ti madulom-dulom pa man, kag atis Bomboan, wala kita sang may mabatsyagan nga pag ulan-ulan, Bomboan. Okay, sige. Salamat gid, Bombo Carla. Yes, Bomboan, nagikan diri sa Bacolod Government Center. Ini si Bombo Carla may depensa para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Assistant of All Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor, no? Ang sitwasyon naton diri sa may palibot sa siyudad sa Bacolod, diri sa may Bacolod City Government Center, no? Naga-fog, no? Laka lang na ma-experience diri sa aton. Ariho, ga-send man mga pictures sa mga listeners, tabla. Nabomboan, wala ni Sir Joel. Nabomboan, ariho sa Burgos going to east na kuan man grabe man no fog man so amo gid ni kay katugnaw aton nga tiyempo no sa karon approaching sa bag-ong tuig o kun sa New Year no sa mga kabombo naton. So sa mga motorista amo na gani you have to be very careful lang kung maneho man gid sa inyo sini nga mga salakyan no. Halong lang gid kay kabudlay kay naga-fog nga daan sa karon. Okay? Sige. 50 minutos nang nagkaligad sa oras nga alas 4 sa aga sa mga kabombo naton. Mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga paratuntunan, dugang pagid nga tupiko aton iya nga diskusyonan. Dahil lang gida, standby. Road safety tips ilabi na akong holiday season suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Subong nga holiday season, madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa hulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol, kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive, kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sa mahimo makatugas ang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggarano nini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka. Bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kun iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa pagdikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ng stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-apat. Okay, sige, balik na sa ato niyang aparatuntunan na 57 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni magmalataga pa magbulugtaw ha, bugtaw na bango na 57 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 saga pero iban subong at i-relax anay, no? Especially sa mga government offices kay man nga Rizal Day, it's a holiday, wow, long weekend gid no, subong pa lang 30, 31, 1 until January 2, so 3 nang balik, especially sa mga habalta na sa mga opisina, iban nga private and government offices, kay subong Rizal Day, and then January 2,
recently gindeklara sa ato niya nga presidente nga special non-working holiday. So enjoy ang holiday sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton. Enjoy naton iya ang New Year sa mga may trabaho at enjoy gyapon na. No? Especially mga utod na sa mga uniformed personnel tiway na iya Christmas kag New Year. Magkabalik ito ay Christmas kag New Year. Sa mga kauturan ta tiga duty na iya, no? Just like as para serbisyo publiko. From diri sa aton, kung nag-fag sa aton, kaya naganing pag-report ni Bombo Carla sa government center, kung di nag-fag sa Burgos, sa mga kauturan taho, nag-alerto subong sa Dira Dampi, mga utod sa Ayala. Alam niya sa diri Bomboan ho, sa Patag. Sus kadamol man diri habal ni Sir Eric, no? Damol diri ang fag. Sa Patag, sa siyudad sang Silay, no? Habal ko na gani mga Salvador Benedicto, sa, no? Sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton, no? So, no, we have to be very careful, especially kung nagamaneho kabala. Kaya sa katugnawon na gidni. Speaking sang tugnaw, sus, grabe. Dito ya sa may Siberia, tamaan dito ya katugnaw-tugnaw. Mga kauturan. Ta kahit winter mo. Pero check ron tabala subong, kaya ang Siberia, sakop ni sang Russia. Kay subong, ang aton iya nga bombo correspondent sa Russia, si Ma'am Alma Arcilia, yari na sa pihak nga linya. Ma'am Alma, again, welcome po dito sa Bombo Radyo Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Ann. You're live po na dito sa amin and of course, worldwide na rin Ma'am Alma. Good morning, good evening dyan sa inyo sa Russia. Yes, Ma'am Ana, good morning and mayong buntag po sa lahat ng tagapakinig ng Bombo Radyo Bacolod. Hi, ma'am. Kamusta kayo dyan ngayon sa Russia, ma'am? Ma'am, we're good and we're fine so far. We are nakapag-celebrate na po kami ng Christmas season. Yes. So, happy now. And then, as of now po, naulan po ng yelo dito sa Moscow area. Wow, grabe no? Ano, ma'am? Gaano kalamig dyan? Yung temperature yan dyan ngayon? Ma'am, so far, maganda po yung temperature dito sa Moscow. So, -6. Hindi po siya ganun kalamig tulad ng last year. Kasi from last year, we experienced -20 to -25. Grabe. Pero ngayon po, napakaganda po. Parang smooth po yung weather ngayon. So, it's fine for us. So, napakaganda sa feelings din po. Ma'am, yung -6, ma'am, para kung dito yan sa Pilipinas, syempre napakalamig, although wala tayo ganyan, no? Wala tayong winter. Pero sa inyo, parang nasanay na rin kayo, ma'am, no? Na -6, parang okay na lang. Okay na rin. Yes po. Mainit po yan ngayon. Yan po yung pinakamaganda doon. Yan yung pinakamaganda. Pero Yes, previous year, grabe, umabot kayo ng -20? Yes po. Grabe, mama, no? Yes po, ma'am. Usually po, November, December, doon po na-experience talaga yung pinakamababang temperatura until March. Ngayong pong year, medyo kahit na -6 po siya, ang na-experience po namin ngayon, madalas po yung pag-snow. So, umuulan po siya ng snow. Para umuulan. tag-ulan sa atin. Ganun po. Oh, wow. Ma'am, from, di ba, sa Amerika, sa ibang parts ng Amerika, ibang parts ng South Korea, Japan, may mga snowstorm na nagaganap. Canada, how about dyan sa Russia? So far, ma'am, hindi naman po natin masasabing snowstorm, pero continuous po yung pag-snow niya, yung pag-ulan niya. Usually po it takes 3 consecutive days tuloy-tuloy po. So mataas po yung snow, umaabot din po ng lagpas 20. Pero yun po ay normal na po dito, lalo na po sa tulad naming OFW na matagal na po sa Russia. So, okay na po kami doon. So, ang pinakamahirap lang po doon is yung maglakad dahil napakadulas. Oh, grabe, ma'am, no? Kagaya sa'yo, no? It's like normal na yung -6, normal na yung umuulan ng yellow. Ilang, ma'am, no? Nagdekada ka na dyan sa Russia? Yes po. Oo. Yes po, ma'am. Dekada na to. Ngayon po ay normal na sa amin na ganun yung magiging temperatura. Pero hopefully, siguro po pagdating ng January and March, yun po na yun talagang mas lalamig pa po. Wow. Ma'am, umuulan ng yellow dyan, magmula nung, ma'am,
nitong anong petsa, nitong December? Ma'am, nag-start po yung winter is yung pag-ulan po ng snow is November. So, late na po siya kasi for the Okay. past few years, we experienced like October, may mga first fall po ng snow. So, ngayon, medyo late siyang umulan ng snow. Oo. So ano ma'am, may mga recorded na just like na rin sa ibang countries na nagsusnow, may mga recorded na like na disgrasya or let's say may mga fatalities because ng sa pag-ulan ng yelo, pag snow diyan. Ma'am, usually naman po dito siguro po dahil sa continuous na pag-ulan ng snow, yun lang pong slippery. Madalas may Slippery. mga accident. Pero so far, wala pong mga fatalities dahil yearly naman po, ready naman po ang Russia government at saka yung Oo. mga ibang LGUs dito na magre-ready kung may emergencies po. Oo. Pero ma'am, kamusta yung yung anong ng government? Ano yung advisory? Kagaya niyan sa situation ninyo ngayon, it's like wala lang naman. It's like ma-handle lang naman ng mga tao. Ma'am, sa sobrang advanced saka ready ng Russia government, sa cellphone pa lang po nag-advisory sila. Nagte-text na po sila every day kung ano yung magiging weather condition, ilan ng degrees ng klima kinabukasan. So doon pa lang po na-aware na po kami kung ano po yung tamang damit na susuotin po namin. Kung ito po ay magiging -15, kailangan po namin magsuot ng dobleng jacket. Saka ang pinaka-kailangan po talaga is yung jacket po namin ay -30 protected po siya. Kaya makakapal Wow. po yung mga yung mga jackets dito. And then we wear some scarf and then gloves and then bonnet. Oo. So, no, kasi sabi mo nga ma'am, no, it's like normal na sa inyo yung ganyan yung situation ninyo. And it's like, ma'am, parang no, sabi nga natin, parang okay na ngayon yung situation ninyo dyan sa Russia. Kasi just like, no, few hours or ago, meron na namang, but before going there, by the way, ma'am, insert ko lang to. May mga nabalitaan kayo, ma'am, sa Siberia, ma'am. Although malayo sa inyo sa Moscow, yung Siberia, pero part pa rin siya ng Russia. Sang katugnawon, sang yung napakalamig ng klima or panahon. Yes po, Ma'am Ana. So it's usual po sa area ng Siberia na maging mababa po yung kanilang temperatura dahil po sila po yung pinaka mataas na part ng Russia. So ang pinakamababa po talaga doon is -30. So umabot din Wow. po yan ng -50. Grabe. Mababa pa rin po yun. So pag talaga magkaroon ng full snow, umaabot din po sila ng -55. So marami po Oo. kami mga boss na galing talaga na Siberia. So from their own experience to from their childhood, talagang gano'n na po yung temperatura nila. Ang Grabe, ma'am, pag no? umabot po ng 20, wala lang po sa kanila yung parang Oo. mainit pa sa kanila. Oo. Kaya nga ma'am, kasi 'di ba yung sinabi mo na -6 parang diyan sa Moscow, parang okay lang 'yan. Yan yung mainit. Yes -20 po. sa inyo, parang yan yung malamig. Pero sa Siberia, talagang Yes umabot po. ng -50. Yes po. Wow. Yun po yung pinaka parang target peak ng kanilang lamig na masasabi po nilang malamig, pero ang suot po nila is parang normal pa din. Kasi nga po Talaga? Nasanay na. throughout the winter season, na po sila, immune. Immune, oo. Immune na yung mga katawan. So like yung mga, Yes. boss, parang, ma'am, so ano yung dyan, yung sa Siberia, ano pa yung mga nababalitaan ninyo, ma'am, especially sa mga, kasamahan ninyo sa trabaho? Ma'am, ang usual experience po nila is siyempre po, mataas po yung snow, so nahirapan po mag-travel, lalo na po siguro yung mga transportation ng mga basic needs. And then, yung mga heater naman po sa mga bahay nila is centralized. So, alam mo naman po natin na the government supply, lalo na po ngayong winter season, no, so ready po sila. And then, some of yung mga emergencies, yung mga ambulance na yan, alam po naman namin na naka-ready po sila. Wow. So,
Ang kanilang lang po nire-ready siguro is yung mga pagkain na kailangan po nilang storage, 'di ba? Dahil nga po, sa sobrang lamig, madalas po nakakatamad po talaga lumabas niyan. Oo. May mga nabalitaan kayo, ma'am, ng mga casualties? So far ma'am, wala pa po. So, ang pinaka, normal na nangyayari for accident like that, yun nga po, yung natatabunan ng yung mga sasakyan natatabunan po Oo. ng, maraming snow. And Oo. then yung mga, I think banggaan o kaya nadulas, slippery, lalo na po 'pag, nagda-drive po sila. Pero Yun po 'pag yung pinaka-normal yes. cases. Pero 'pag ganyan, ma'am, nag-a-advise na yung government na hindi na lumabas, wala na munang trabaho, wala ng pasok, ganyan? Yes po, nag-a-advise po sila. So ngayon po winter season, it's holiday po sila ngayon. So most Okay. of the Russians are inside, and then some of them talaga pong nature na po nila na vacation outside Russia. Oh, So most of the okay. Russians are na po sila sa mga ibang countries like Dubai, Turkey, and then some of the Hmm. other parts in Russia. So yun po yung pahinga nila, pahinga Hmm. season nila. So some of them, lalo na po yung mga nakatira sa Siberia, I think they go in vacation. So nagta-travel talaga sila pala, ma'am, 'pag holiday? Yes po. Yes, Oh. 80% po talaga ng Russians, they go out, lalo na po they started mid-September, tapos magbabalikan po sila ng second week ng January, kasi po ang Oh. kanilang holiday is from January 1 to January 9. So Wow. lahat po yan pahinga. Oo, so pahinga. Yan yung sinasabi na nakaugalian na, ma'am, yung parang part na rin ng Yes. kanilang ano? Yes po, and then, like my boss, kung ano po yung mga kwento nila, so kailangan po nilang, i-avail yung kanilang vacation. They need to go, Hmm. kailangan po nilang gamitin yung mga Wow. vacation leave nila. So, yun po yung chances nila. So, sometimes umaalis po sila 1 month, 3 weeks. Mababa na po Grabe. yung 2 weeks. Wow, grabe 'no. Sana all, ma'am, ano, sana all. Um, gaano kalayo po yung Siberia sa Moscow, ma'am? Ma'am, by plane, I think it's like 4 hours, 3 to 4 hours. Kasi kailangan talaga by plane. Kasi pag Oh. by land, ilang araw po yung travel Wow. papunta doon. Have you went So, there? yun po yung niya, distance. Have you went there? No, ma'am, kasi napakalayo po eh. Oh, napakalayo, oo. Talagang 'pag ano, ma'am, Yes. 'pag summer doon, yung temperature sa Siberia is ano, ma'am? 'Pag hindi Parang winter? Baguio, ganun po. Oh, so talagang immune na yung mga katawan, ano? Ah, Yes po, malamig po throughout the year po nila. malamig talaga. Yes po, Um, yes. Ma'am, going back diyan sa Russia, sa Moscow, kamusta kayo diyan, ma'am? How was the Christmas and sa ditong upcoming New Year? Kasi hindi pa natitigil yung pagbobomba ng Russia sa Kiev. Just like a few hours ago, meron na naman doon sa capital city ng Ukraine. Ma'am, about the situation, Russia and Ukraine crisis, siguro po wala na po tayong magagawa diyan, kundi maging ano na lang ba, aware kung ano yung mga possible na mangyari, but to push or to leave kung ano po yung kailangan, kumbaga, we need to move forward. Pero po dito sa Philcom community po, dito sa Russia, sa Moscow, maayos naman po kami, and some of the Filipino organizations, Filipino group, nag-conduct po ng mga Christmas parties. So, nag-get together, bonding, and then Oo. salo-salo, and then meron din pong mga grupo na nagsagawa ng Christmas carol contest. So, may mga Wow. Kris Kringles, and Oo. especially po, ang exchange gift, hindi po yan mawawala. Mawawala. Talagang Pinoy na Pinoy talaga yung Filipino community kung mag-Christmas. Yes po. Oo. Traditionally, talagang binubuhay po namin yan. Kasi number 1 po, 'pag hindi nakauwi sa family, malungkot. Alam po naman True. natin yan. Oo. So, in terms of enjoying themselves, so nagpupunta po sa mga parties and then Christmas events ng mga Filipino group. Pero ma'am, yung paglabas at pagpasok sa Russia, kamusta yan ngayon? Okay? Or anong nangyayari ngayon? So far, ma'am, nagkaroon po ng maayos na kalakaran ang paglabas at pagpasok sa Russia. Nag-open na po ang Russia government for the tourists and then for the student visas
those foreign nationals, they can go inside, they can study here, basta po may mga kompletong documents. And some of our OFWs, umuwi po sila sa ating origin country, sa ating bansa po, just to avail para po magkaroon ng legal documents like sa Pilipinas po sila nagpapa-staff ng visa. So far po we are in good condition. So yun po yung current situation ngayon. And then ganun pa rin po yung bank sanctions. So nahihirapan pa rin po in terms of remittances. Okay. Pero ma'am, hindi apektado yung mga tourist. I mean, kung i-compare mo before na wala pang sitwasyon ngayon, just like walang giyera, between Russia and Ukraine, yung mga tourist, hindi ba natatakot na pumunta ng Russia? Ma'am, hindi po sila natatakot kasi maayos po yung accommodation sa kanila ng Russia government. Siguro may mga certain strict lang, lalo na po sa mga lalaki kasi syempre prone po ang Russia ngayon sa terrorism and then the Ukraine crisis situation. So siguro po yun lang po yung mga masasabi ko na changes. And then nagkaroon din po sila ng strict, lalo na po kailangan na po ng fingerprints sa airports, and then yung ano tawag dito, ay checking po. So the rest ng mga necessary securities for the immigrations and then the in airports po, it's the same thing po. So they are securing lang yung kung ano yung makabubuti sa mga nationals and foreign nationals. So far po maayos po yung mga nagbabakasyon dito. They are enjoying naman. Pero just like you, ma'am, no, sa nakikita namin, kasi yung parang ikaw mismo, ma'am, na dyan ka sa Russia, parang wala kang takot na nararamdaman. You're not considering na umuwi ng Pilipinas? Yes po, ma'am. Tama po kayo sa inyo nasabi. Siguro uuwi lang po for vacation or aayusin lang po yung documents. But so far, we are good here in Russia, lalo na po ang Filipino community dahil nga po maayos po ang sistema ng mga Ruso, lalo na po yung mga boss namin, sa aming mga empleyado. Yun po. Wow, oo. So mabuti naman, ma'am, no? At kasi no, parang sa inyo yung ano yung sinasabi ba na feeling safe kayo despite na mga nangyayari, no? And how's the president? Ano yung mga niya, yung mga advisory ngayon? And bakit nga ba, ma'am, hindi pa natatapos ito, yung parang nang bobomba pa rin sa Ukraine? Ma'am Ana, siguro po ang masasabi ko lang regarding the situation is that may mga bagay na hindi natin mapipigilan at hindi natin masasaklawan kung ano man yung mga desisyon nila sa buhay. So, siguro po ay nagbabalak naman po ang Russia government na nagkaroon ng peace treaty dito eh. So, siguro po ay sa mga nakasalanan na lang po sa mga pangulo yung magiging kapayapaan. Yes po, ma'am. Last two questions. Paano nga ba mag-celebrate ng Christmas yung Russia, yung mga Russian people? Ma'am, pag-celebrate po nila is the same with us. Meron po silang mga Christmas tree, nilalagyan din po nila ng mga Christmas decors, and then meron din po silang mga Christmas gift, exchange gift. So, very like us. Po ng mga Russians. Yes po, napaka-generous po nila in terms na nagbibigay po sila ng regalo. And then especially may bonus po. Wow! Most of the OFWs po. Yes, may bonus po sila. At malaki po sila magbigay ng pera. They're very generous. Yung po yung pinakamaganda po. Yes, and then most of the parts in Russia, marami pong mga Christmas lights. So lahat ng metro stations outside, marami pong Christmas tree. Naglalakihan po yung Christmas tree. Wow. So wala pong pinagkalayo sa celebration ng Pinas at sa ano. And then, sa New Year, sabi mo nga, ma'am, almost yung mga Russian people or yung mga Ruso, nagbabakasyon talaga. Yes po. Unlike us na, di ba? Although, some of us, no, kasi, di ba, we're, influenced na ng, na lumalabas rin tayo, nagbabakasyon. Pero, di ba, yung sa mga matatanda, sinasabi na pag New Year, dito lang sa bahay, ganyan. Sa Russia naman po iba, ma'am.
outgoing? Yes po, ma'am. Yes, traditionally, they go out, they go to vacation, they go to their families. So, yun po yung mga, yun po yung mga ginagawa ng mga Russians ngayon. They are celebrating. Lalo na po, pupunta po sila sa mga may init na countries. So, doon po nila ini-spend yung kanilang vacation and then yung holidays nila. Yes, ma'am. Ma'am, thank you so much for sharing na naman ang situation dyan sa Russia. And glad to know na kayo na mga Filipinos, by the way, ma'am, speaking of Filipinos, yung mga umuwi ba na mga, kasi 'di ba doon sa Ukraine, yung mga umuwi talaga konti na lang silang natira doon, no? Mga around 20 Filipinos na lang, no? Pero diyan, kamusta yung mga Filipinos diyan, yung mga OFW, yung percentage, ma'am, ng umuwi talaga ng Pilipinas na hindi na bumalik? Some of them, ma'am, umuwi na po siguro hundreds, siguro more than 500. Hindi ko po maano yung exact Yes. na bilang, pero May may nagstay. mga nag-for good na po, nag-business, and then they spend their time to the families. Yun Pe- po, ma'am. Pero ma'am, marami kayong nagstay dyan. Yes po, ma'am. So ngayon po, ang bilang ngayon is 11,000. Wow, marami pa rin talaga, no? Ang OFW. Oo. Yes po. Correct. Yes, ma'am. Ma'am, mensahe mo dito sa Pilipinas, yung family mo, ano masasabi ninyo, ma'am? Kasi bukas ng gabi and then towards, and by the way, ma'am, yung question ko pala, may mga Pinoy rin sa Siberia. Yes po, ma'am. Meron din po, pero konti lang yung bilang. Ever since, wala pa tong nangyayaring na to, konti lang yung mga Pinoy dito. Yes po, meron po. Ano yung Yes po, meron ano yung po. mga ma'am, o mostly yung mga trabaho pag pumupunta doon yung mga Filipinos? Ma'am, some of them are nannies and housekeeper. Okay. Pero konti lang. Hundreds ba or wala? Walang ganun. Wala po, ma'am. Okay. Wala po, less than 100. Okay. Sige. Ma'am Alma, thank you so much for your time. Mensahe mo po sa amin dito sa Pilipinas, sa family mo. Okay, ma'am. Thank you again. Yes. Ana, and thank you, Bombo Radyo Bacolod. Merry Christmas and Happy New Year to all, to my family, my nanay, and then ang anak ko po si Micaela, sa aking mga ate, sa Pasay, Taguig, Parañaque, Japan, and then sa aking mga kagrupo dito sa Moscow, sa Lahing Kayong Mga Organization, sa aking partner, sa aking mga kabahay. So, Merry Christmas and Happy New Year. Happy holidays sa lahat. Keep safe and take care always. God bless us all. Yes, ma'am. God bless you and take care, ma'am, ha. From time to time, magko-contact kami sa inyo. And advance Happy New Year. Ma'am Alma Arcilia, salamat, Gid. Salamat, ma'am. Ang aton nga Bombo Thank you po. International. Salamat. Salamat. Ang aton nga Bombo International Correspondent, direkta sa Russia. Humakon mo. Ang -6 sa ilayang temperatura, bala. That's normal na, Ma'am Alma. Kaya galabot sila sa -20, no? -30. Pero sa Siberia, pagid, because mataas nga lugar, kung ibay plane mo gani, 3 ka oras, malalayo gid siya. So, malayo na gid siya sa Moscow, sa capital city, no? So, that's why, grabe, nabugtaw sila to nga Bombo, Anthony, nga ang kung ano katugnawon bla sa Baguio, Ma'am Alma. Do amo na ang summer nila dito. So, kumbaga, ma-immune man ang lawas mo, kay natawo kaya nga tugnaw, so balikan tam, Patrol Bombo Anthony, natawo kaya nga matugnaw, so, in short, sa aton nga mga kabombo, maka-adjust ka. Ang ilang nga mga balay, ang mga heater nila, for sure, syempre, why to sila ya air condition, no? Tugnaw na ya. So, amo na, Ma'am Alma, ang situation nila, subong although gas-snow, amo na, slippery, no, gas-snow. So, amo na, sa aton nga mga kabombo, amo na ila silang sitwasyon dito. No, diri sa aton niya, diri sa Pilipinas, pareho ni subong ho, ang mga kauturan ta, nag-share nga kadamol gid sang fog. Good morning na mag-uhan ang mata sang fog sa Bacolod. Gani man, kay di bala, diri sa aton sa Bacolod, way man iyalaka lang niya guro, no, ga fog. Pero subong niya daw ka damol gid siya.
how much more habal gani ni ano no sa aton nga mga listener to sa patago damol-damol gid gani sa ila sa ni Sir Eric. So amo na sa aton diri. Gafag pa lang na ha. Pero kita ya why man kita ya winter diri mo no why man ya ulan ice diri sa aton. So dito lang ni sa mga hini nga mga kapungsuran no sa Amerika, sa Russia, no sa Japan, South Korea, ini ni mga countries. So amo nang ilasan ni nga sitwasyon. Grabe no. Despite the situation bala, kada interview ta kay Ma'am Alma, kay ka-twice na namin siya na interview. Siya ang feeling niya yan na namian ang siya gyapon sa Russia kahit safe man sila. Treated well man sila sa ilang mga employers, no? Why man sila ya reklamo. Although iba nagpalauli na gidman niya, pero amakon mo 11,000 pagyapon na numero, more or less, till ninibo pagidya sa mga Filipino sa Russia. So that means nga okay man niya. Sige lang sila ya binumbuhan na ito sa Kiev ya no? Pero sa country itself, damo man ang mga turista. Why man niya sang why man niya sang problema ang mga tourist do why makuno ginakulbaan nga magsulod sa Russia. Kahit okay man niya ang sitwasyon. Tiyan mo lang niya ang conflict nila between lang gid sa Russia kag sa Ukraine. Again, ang pinaka-latest na mumba naman to sila sa capital city. Why gina ang kaluluoy lang gid ang Ukraine, no? Kahit ang aggressor subong yang Russian government mo. Kahit gusto gid nila ya sa kupon. Siyempre why kalinungan? That is why sa interview man naton sa correspondent naton kay Ma'am She Santos Sildes dito sa Ukraine, makon mo naga-Christmas sila yang kita mo to sa interview naton. Nagakandila lang gid siya. Kahit dulom, brown out. Ay, amo nang ilas to sitwasyon. So sila tong makaluluoy sa Ukraine, no? Anyway, balikan nato ng patrol si Bombo Carla May Defensor sa dugang pa nga mga balita. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bomboan sa gyapon kadamo lang pag Bomboan. Oo no, damol gid siya. Oo, Bombo Carla, kayo ba ko na gani sa mga pila naman ta katuig nga ikaw no? Sa mga reports ta do ka grabe, why ka amo niyang sitwasyon ta? Kaya ambal ganito sa mga listeners nato no, sa Patag, sa Salvador Benedicto. Damol pag ito ya Bombo Carla. Amo gid gani Bomboan ti subong makita diri nato nang aton sini nga mga kauturan nga nagadala sa mga salakyan, makita nato nga hinay lang gid ang ila sini nga pagpadalagan Bomboan. Kahit hindi mo gid nga pwede mo mamurutan, hindi mo mamurutan ang dalan Bomboan. So okay lang ini ang aton sini nga mga kauturan nga yellow ang ila sini nga mga headlights Bomboan. Ang ila sini nga mga suga so okay lang kay do medyo makita gid ang dalan. Pero kung white bala Bomboan ang suga do diri gid ka kamurutan ang aton sini nga mga kauturan, wala sila sa may mamurutan do nakagakabudlayan ini sila ay tungod nga puti ang ila sini nga mga headlights Bomboan. Bombo Carla, kung tanawon mong oras subong, supposedly sanag na mag-amo ning oras nga gabalik report ka. 26 minutos sa nakaligad sa oras nga 5 sa aga. Amo ni dapat siya Bombo Carla sanag na ni no pero subong yang sitwasyon mo dira ya pag ano nga ni pagtawag man dudu ka dulom pa dulom pa gid Bomboan so hindi gid daton makita ang ato sini kalangitan kung may mga stars bala o kung wala Bomboan. Kay tungod nga madamol gid ang fog kumbaga kung lang taon nato nagnubo na gid ang fog Bomboan. That's why nga nagadamol nagadamol siya. Kay na sa early mo gani yang report ya hindi pa siya ya damol mo. Yes, Bomboan. So madamo gani ang mga nagapundo diri. Wala kita diri anay naghalin sa Bacolod City Government Center Bomboan. Madamo sa nagapundo kay tungod nga kit-anon gidjaya ang fog Bomboan. Kung dira ka sa government center no, mas makita mo gid kay hawan siya mo. Kay hawan siya kag maano magid bala Bomboan hindi man gani mamurutan ang fountain. Bomboan. Kung wala lang ini siguro ko Bomboan ngay na balang wala gid nagadamol ang tubig hindi mo gid siya kit-an Bomboan. That is why earlier namangkot ko sa imo nga gaandar ang fountain kay tido hindi bala-balaanon no kay sa amo ni sa sitwasyon ta no so grabe sa mga kauturan nato I'm sure sa mga sagwa ninyo dira na eksperyensyahan nyo man na no sa mga kauturan ta especially Bombo Carla hambal ko na gani kay na sa mga mataas blang mga lugar diri sa aton like sa Salvador Benedicto ag sa Patag why na iya question gafag man gid na dira pero kung diri sa aton sa Bacolod ti amo na do makibot man ta balahaw dumaguhan man ta grabe na gid ang kalibutan subong no hindi mo na makuan kisan mo na explicar
amo gid sakto gid bomboan no. So gakakibot nang kita, gaka-amaze nang kita bomboan. Kiti hindi niya Normal. permi, hindi normal, hindi niya permi gakatabo diri sa syudad sa Bacolod, syudad na gid ni bomboan nga mayara sang fog no. So that's why nga ang iba nato nga mga kauturan nagakuha gid sila sa mga pictures no, para at least ma-share man bala bomboan nga kafagi gid sa aton sini nga morning bomboan. Oo, doy na blangga aso. Yes. Abi mo gani kayo na may nagdabok kay earlier why mo gid siya shadow na notice pero pag abot mo sa government center kay Hawan mas makita mo gid siya. Yes. Makita gid. Do nagadabok lang. Sakto gid bomboan. So manala sa aton sini nga mga motorista kadala sa mga salakyan hinahinay lang gid sa pagpadalagan kay do medyo nagadamol na gid ang fog bomboan. Oo, delikado ni Bombo Carla ha. Yes. Delikado ni. So ano lang, extra careful lang sa mga motorista naton. Yes, so bomboan. So bomboan, diri kita bala no, katapos ang BJMP pilason sa magbaliskad ang ginamaneho nga salakyan sa area sa Himamaylan. Kon hinigaran bomboan susunod kay Police Major Clifford Batadhay, inikunta ni ang driver sa isa ka Toyota Avanza bomboan. Anihalin ini siya sa South bomboan no. So hindi yan na pungga ng iya sini nga salakyan na bomboan. So nagbaliskad ini kag nagbunggo sa railing. So that's why nga amo ni nga baliskad ang salakyan bomboan. So ang driver sa salakyan ng kilala kay J Officer 2 Wilfredo Mediavilla Jr. So residente ini siya sa Candelaria Street, Barangay Poblacion sa San Enrique bomboan. So wala yan na control lang iya sini nga salakyan. Mo ini ang resulta kung nga nagbaliskad ang iya sini nga salakyan bomboan. Bomboan pamatian nato ng pahayag kan kay Police Major Clifford Batadhay. Persing south to north direction ng salakyan. Suno sa naka-witness dito daw kwan. Naglupok ang iya kuno nga guma mo to nakapig iya patuo. Nakabunggo sa railings. So mo to ako nakuha ang damage tungod sa dasig siguro gid man ang iyang dalagan. Hindi pa makuha ng damage kasi dapat sa kuha na yan sa shop ang kuha niya. Subong ko lang gina-record lang sa aton nga investigador. Driver lang yun, ma'am. Conscious man ang driver. Makura, guro. Mulo man all kag punggo. Nga 4 conscious ya. Wala sa kuwante, hindi ka man na ma-determine nga influence sa guro to. Amo lang ginahin kuwan kasi lupok ang gumaya. Nasabi kaya sa tuo. Wala sa sugata mga tricycle. Kung ano dasi, Kaya nagpa-railings lang siya riktay. Bomboan, so man naglupok ang iya sini nga guma kag tiwalayan na kontrol nagbunggo sa railing sa amuning ang gintunaan sang pagbaliskal sa iya sini nga ginamaneho nga salakyan bomboan. So mayuman kay wala man ini siya napilasan man siya bomboan pero at least nga natagal man ini siya dayon sa nagkakaigo nga pag bulong bomboan. Yes, Bombo Carla no amo na disgracias dala nun. But we have to be very careful gid kabudlay gid. Amo gid gani bomboan no. So dapat sa aton sini nga makauturan subong pagingdaan nga holiday season, malawig-lawig ang pagpahuway sa aton sini nga makauturan. For sure ang iban diri nagaplano nga mag out of town, magagaw-lagaw bomboan. So checkeron gid ang mga salakyan, piuon gid nga safe gid bomboan no kun okay gid guma prino tanan ang aton sini nga salakyan para at least nga safe ang aton sini nga pag-travel bomboan. Yes, bomboan, gadugang ko na lang ini, isa ka 43 anyos nga lalaki ang nag-amok kag nakuhaan ini siya sang armas nagmaoy ini siya bomboan no. Kag nakuhaan ini siya sang armas area sang Sagay bomboan kag ang suspetsado ging kilala kay Angie Mahinay, 43 anyos, residente sang Kamantigi, Barangay Old Sagay City, Negros Occidental. So may sang nabaton nga report ang kapulisan sa Sagay City Police Station nga mayra sa lalaki nga nagapakita sa iya siniya nga armas bomboan sa gilingin padulungan kag nakuhaan ini ang suspesado sa isa ka caliber 45 pistol Springfield Armory Heneseo USA model bomboan
kag mayara sang 11 pieces ka live ammunition firearm kag subong ang suspetsado yara na sa kustudiya sa Sagay City Police Station for proper disposition bombon. So may ari diri sang pahayag ang investigator ang case si Police Staff Sergeant Jurgen Miranda. Naka-suspetsado kakilala nga si Angie Mahinay A. Elmar alias Nonong. Sang alas 8, mga alas 8:30, ma'am, sang Disyembre 28, kagapon, naka-receive kami sa sang tawag sang isa ka concerned citizen regarding sila nga nagtabo nga isa ka tao kuno nga hubog nagainom sa area sang Porok na Sanilla A, Barangay Otsagay sa among lugar. Nagapangayo sang responde kay delikado kuno nga samtang hubog ini siya nagakasa sang armas nagakapot. So after sinagil papalo namon ang amon nga duty alert team na isigida nag-proceed dito sa area, ma'am. Tapos ang pag-abot nila, ma'am, sa area may nakitan man dayon nila kay masanag ang suga dira sa store na kung gabi bala, ma'am, may ilimnan na siya. Open man lang siya kitaon sa kilidanan. Tapos ang pag-abot nila kapungko ini ang suspetsado. So pag kaabot sa pulis na patsagan sa suspetsado nga ang presensya sa pulis nakibot ini siya nga daw hindi siya kapakali. Siya daw guilty siya pala, ma'am. Tapos pwede siya tumindog, ma'am. Pagtindog niya na alarma ang pulis kaya siyempre gina-anticipan nila nga may posibilidad may armas na dala. Na alarma ang pulis nga. Okay. Bombo Carla? Bombo Al. Sige. Yes, Bombo Al. So, mananara na inis sa subong sa kustudiya sa Sagay City Police Station for proper disposition, Bombo. Sige. Salamat gid Bombo Carla. Yes, Bomboan, nagiganda rin sa Bacolod City Government Center. Ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant of all, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang iyang balita. No, gindarong sa aton subong yang aga sa yari na aton mga sister stations. Bombo Radyo Western Visayas. Welcome and good morning. Morning sa liwat, Bomboan. Mayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas sa mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod kasi bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Subong ko rin supposedly holiday pero sa Bacolod City Government Center tema overtime to ang Treasurer's Office kag iban pa nga departamento agod nga mahingagaw ni swelduhan ang mga job order casuals diri sa syudad antes magtakop ang tuig 2022 amo ni sa confirmation ni City Administrator Attorney Pacifico Maghari, no? Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, kay man, may harap ang mga job order casuals nga wala pa na swelduhan, tigin na prosesong ilang mga appointment, no? Ti mga 3,500 ni sila, especially ang December, at ihatagid nila kuno kag ang syudad ya mahatag sang dugang bugas kay ang province kundi miyara sila yang bugas kag kwarta para pagid sa mga job order casuals ang syudad sa Bacolod since nga depleted or kulang ang budget suno sa ila ati mahatag sang 25 kilos nga bugas sa tagsa ka mga job order casuals. So halin subong kundi overtime hasta pabuwas sa 31 until noon time, no? Amo na ang ila sini nga pag-overtime. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, hati speaking sa Bacolod City Government Center, subong diri bala sa amon Bombolinsi. Do ka first time bala nga nagfag damol, no? Kay normally sa mga hili lang apart sa mga bukid nga bahin diri sa Negros, just like sa Don Salvador Benedicto or sa Patag, sa Silay, amo na iya pero diri sa Bacolod way na iya pero subong kadamol dati sa mga motorista gahinay-hinay lang no kay fagidja no madamol ini no amo ni experience namo na duno ko na mo man sa inyo dira sa Iloilo subong kag subong man kun dito hindi na normal nga naga-fag diri sa amon sa Bacolod pero dito yan nakapag-angot kita sa may Russia ang aton nga bombo correspondent dito si Mama Alma Arcilia haman niya diri sa amon ang katugnawon normal na malang ina nga mag -6 kami okay -6 ang Siberia. Maski pa mag-negative 20, negative 50, kundi tama, nagidaya katugnaw. Pero ang niya, normal naman na natawo naman yung mga tao dito, yung sa amo na bala katugnawon, imagine na bala, Bombolinsi, Bombo Radyo Western Visayas,
ang pinaka-normal nga summer sa ila, muning temperatura, just like Baguio City, okay na. Pero hambal nila, kung subong niya, kaka-experience sila dito, -30, no, sa Siberia, nga sakop manigyapon iya sang Russia. Pero baliti okay man lang kami kay almost man, especially kung naghahilapit iyang New Year kay holiday, ang mga Ruso, ang mga Russian people, nagkagwa gid man ni sa pungsod. Babalik ni sila mga January na, mga tunga-tunga na sang Enero, kay man mag-holiday amo na iya sa ila mo, nagabakasyon na sila ya. Ginapahanugutan na sila yung magbakasyon like 3 weeks, isa ka bulan, kasi aga sobra pa, isa ka bulan, kakadto sila sa mga mainit bala nga mga countries. So, and then, okay man kuno sila, pisar nga mo ning sitwasyon nga nagabinombahan, ay mga Pinoy to, may mga 11,000 pa masubra ka mga Filipino, nga nagababilin iya sa Russia, nga do hindi man bla threatened, okay pang ila sitwasyon, kay ginatatar man kuno sila sa insyakto, kagka-kind man kuno sang ila nga mga employer sa mga Ruso, maghatag gani kuno sang 13th month pay sa mga bonuses, bastante gid sila kay may mga alwan. Ay that's why nga nag-iban, may man nagpauli man, pero kalabanan, nagpabilin gid sa Russia. Amo ni so far, mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod, kay sa bugos nga probinsya, sa Negros Occidental, balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio, Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Mayang aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri ang mga balita syudad sang Rojas sa bugos nga probinsya sang Capiz. First time diri sa amon nga probinsya ang magapatigayon sining sug-alaw sa bagong tuig 2023 kung sa diin gani paghiwaton ini sa may bahin sa Capiz Provincial Park diri sa syudad sang Rojas. So may pahampang, may papremyo, may pa fireworks display alas 7 sa gabi, tubtob gid na sa alas 7 sa gabi sa Disyembre 31, kag tubtob gid na sa pagsug-alaw sa January 1 midnight sang tuig 2023. Sino gani diri sa kay Mr. Alfonso Tesoro ang head sang PTCAO kung sang Provincial Tourism and Cultural Affairs nga ginalauman ini nga mangin masadya gid kay since the first time ini nga ginapatigayon sa amon diri nga provincial government sa idalom sang PTCAO ti ginalauman nga pagapadulungan man ini sang mga kapizanon. Panugyan lang diri si Mr. Tesoro nga maging responsable gid ang tagsa-tagsa sa ila nga mga basura kag ihapoy sa insyakto nga basurahan. Sa dugang namon diri nga balita, ginapabugal man namon diri Bombo Radio Western Visayas nga diri sa amon sa Capiz, may factory na kami diri sang tsokolate. Kag matapos ganitong ilang training, kag ang tasting ti sa February 14, 2023 sa Valentine's Day, amo ni ang target nga adlaw nga baligyan na, pagwa na sa publiko sa merkado ang himo nga tsokolate sang amon diri nga Capiz Chocolate Factory. Nga didto ini makit-an sa may bahin sang Barangay Kugon sa Banwasang Panitan. Kung sa diin gani, may ari kami diri sang tsokolate nga may 45% made of cacao, may 75%, kag may 85%. So makabing dark chocolate na gid ini, kag pwede man sa mga may diabetes dira kay man ti dark chocolate, hindi lang pagpasobrahan. Kag nagabato naman kami diri sang baligya sang ilang wet beans. Dito sa may bahin sang Barangay Kugon, ginabakal ina nila sa balor nga 35 pesos per kilo. Kag sa amon pagdiri dugang gani nga balita, speaking of kalamigon, grabe man diri man sa amon sa Capiz, grabe man ang lamig kag for sure ti dito bala sa may bagyo, little bagyo nga tawgon man dito sa may bahin sang Maayon, grabe man dito ang tunog sang ilabi na sa Kaaganhon. Diri sa syudad, babatsagan man ang tumahan kalamig, especially sa Kaaganhon. Kag dito sa may bahin sang pahayag sa amon nga Bombo International Correspondent sa Estados Unidos gani, since nga naglabot dito sa -10 degrees Celsius ang kalamigon, ginapahayag diri nga rason sa mga pagkalamatay sa mga tawo didto is mga na-trap sa ila nga mga salakyan kag mga balay kay kada sige dyan ulan sang snow
o kung sa niebe, rason nga natambakan ng ilang mga salakyan kay Tio, ti syempre, kung matambakan to, hindi ka na makagwa, na-trap sila, rason nga napatay ang mga ini. Pero why man sang Filipino, so diri kay Mr. Greg Aguilar, dito sa may California, nga dito sa New York, nga mo giniyang New York State, mo giniyang apektado sining snowstorm, wala man so far sa mga Pinoy nga naulami didto na report nga kalakip sa sining mga nagkalamatay bangod sa winter storm. Amo na ini so far mga balita diri sa amon nga syudad kag bugas nga probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat, Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome and good morning, Bombolin si Bombo Radio Western Visayas. Mga dalagkuan manamon nga mga balita diri sa amon nga may banwa sang Kalibo kag Kabugusan nga probinsya sang Aklan. Pao kun malamig-lamig ang paniyempuhon dira sa inyo diri sa amon sa 2nd district sa amon nga may probinsya sang Aklan, apat tanan ka mga banwa ang naka-eksperyensya sang pagbaha-baha. May mga barangay sa may banwasang Ibahay Aklan ang hasta sa hawak nga pagbaha. May didto man sa banwasang Malay sa mainland, may mga eskwelahan didto nga naabot, may mga panimalay nga hasta tuhod ang ini nga tubig baha. Sa banwasang Tangalan, subong lang gid nga aga baw ginchekyar man didto namon mayara man to nga mga pagbaha, partikular diri sa may bahin sang barangay Hawili sa banwasang Tangalan. Sa poblasyon nabas naman tuhod man gatuhod man ang ini nga pagbaha-baha. Ang naeksperyensyahan diri sa amon nga mga pagbaha-baha ini gyapon dala sang sini nga malain nga paniyempo kay mag-umpisa kahapon. Bombo Radio Western Visayas, wala gid pundo ang ini nga pag-ulan-ulan kag dugangan pagid sa sini nga taoba. Ang may mga areas na dito like sa Ibahay, may mga areas dito, may mga barangay nga yara sa low-lying areas ang ginpa-evacuate na kagindala sa mga evacuation centers. Tama naman diri sa may bahin sang banwasang Anabas kaga may mga eskwelahan dito sa banwasang Malay nga nasulob man sang tubig baha. Sa dugang paginamon nga mga balita man diri sa amon nga may banwa or diri sa amon nga may probinsya sang Aklanbao, ini man nung nga natabo nga aksidente, particular dito sa may barangay Pulo sa banwasang Ibahay samtang nagataas nilang tubig, may ini nga aksidente nga nagluntad no, particular sa barangay Pulo Ibahay mga bandang 7:00 sa oras kagabi kun sa diin patay gid ang asawa sang barangay kapitan sa nasambitan nga barangay matapos nga naligsa sang ini nga container van. Ang ini nga biktima ginkilala kay Ronel Solidom, 68 anyos, ini siya asawa sang barangay chairwoman sang barangay Pulo sa nasambitan nga banwa. Ang base sa investigation sang amon diri nga mga otoridad, ang ini nga driver sang truck nga subong wala pa gani gid pangalanan sang amon diri nga Ibahay PNP station, pero yara naman na sa ila nga paghinakop ang nasambitan nga truck driver. Ini siya maghalin katiklan kag ang iya nga direksyon pakadto tani diri sa may banwasang Kalibo. Ang ini nga biktima naga-bike kag naga-bisikleta kag ginapabutyag ang nasambitan nga area, madulom kag amo na gani maulanon. O ginahingagaw pa to siya dalon sa amon diri nga Ibahay District Hospital, apang gindeklara man gani nga dead on arrival bangod man sa grabe nga mga patal nga lastro nga naangkon sa nasambitan nga biktima. Padayon pa subong ang investigation man sang amon diri nga Ibahay PNP station. Sa dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon nga may banwasang Kalibo, naghugpa na kahapon man ang ining Royal Air sang Taipei, Taiwan. Ini ang inaugural flight nila diri sa amon nga may Kalibo International Airport. May sakay ini tanan ka mga Chinese nationals or Taiwanese nationals nga masobra 200 nga mga pasahero nga magakadto man sa may amon nga may isla sang Boracay. Ini kasunod naman Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, kung madumduman
naghugpa naman to ang kauna-unahan nga international flight sang nagligad to nga Lunes, December 26 sa may amon nga Katiklan Airport. Apisar nga domestic flights lang to ang ilang nga gina-cater, pero nagpahugpa to sila sang ini nga international flights. Ang resolusyon nga ginadihon sang amon diri nga provincial government nga nagapapundo tani sang sini nga flights wala gid ginsapaka sang nasambitan nga paluparan. Kay private company ang naga-manage na sambitan nga paluparan. Ti diri sa amo no, ang pila ka mga negosyante padayon nila nga ginakundina, mga negosyante diri nga nagapalibot sa amon nga Kalibo International Airport ang pagpasugot sa Civil Aviation Authority of the Philippines kag Civil Aeronautic Boards sa sini nga international flights diri sa amon nga Katiklan Airport. Kaya dito na gani madamo ang domestic flights. Mas damo ang domestic flights sa Katiklan Airport kung ikumpara diri sa amon nga Kalibo International Airport. Pero mas madamo gyapon ang ini nga international flights namon, kay daily na subong ang international flights namon sa tatlo tanan ka mga international flights diri sa Kalibo International Airport. Pero syempre madako gyapon nga kawadan ini para sa sektor sang business diri sa amon nga Kalibo International Airport. Amon ni so far mga balita namon diri sa amon nga may banwa sang Kalibo kag kabugusan nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat, Bombo Ninyo, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita ti wala diri na pong ganon ni Iloilo City Councilor Laridel Nava nga maakig bangod sa atrasado nga sweldo sa mga job hires sa iya kunuya nga opisina. Ti saging patigay nga special session sa Iloilo City Council gintawag ni Nava ang City Treasurer, ang City Accountant, kag ang City Budget Officer nga mga incompetent. Ti sunod dari kay Councilor Nava ang sweldo sang iya mga tinawo kag iban pa nga mga job hires para sa nagkalain-lain nga department para sa period nga December 1 tubtob December 15 ang ginhatag sang Desyembre 28. Tisunod diri kay Nava kinahanglan kuntani sa mga job hires ang ining kwarta para kuntani sang Christmas ang December 25 nga mo kuntaning adlaw sa Pasko apang nahatag na iniya tapos na yaang Christmas. Tigin tawag diri ni Nava ang tatlo ka mga department ka mga unfair bangod nagaantos sa mga job hires samtang naga-enjoy naman niya ang mga regular nga mga empleyado sang ilang nga mga sweldo kag bonuses. Sa iban panamon diri nga mga balita ang chairman diri sang or the chairperson sang Sangguniang Kabataan sa may barangay Tinakwan Dingle Iloilo nagpanindugan nga ti ang bangod nga ti madamo man sa mga negative comments, madamo sa mga bash bala nga ginhaboy diri sa SK chairperson nila. Bangod nga ti kagabi sa gipatigayon nga disco, madamo ya sa mga rules. Bombo Radio Western Visayas kung sa diin ti hindi pwede ka short shorts, hindi pwede ka jersey shorts, hindi pwede ka low ab shirts ang ining mga lalaki kag sleeveless sa mga babayi kag crop top para sa mga babayi. So madamo sang hindi pwede. So madamo man sa mga nabaton nga mga negative comments ang amo nga SK chairperson pero ito nagapanindugan ini siya nga ang iyaya kung hindi man sila yung mag-diskute way man problema kay ti amo na yang ila nga ginpatuman sa ilaya nga barangay. Sa iban panamon diri nga mga balita nagapabilin sa kustodiya sang Bureau of Fire Protection Iloilo City ang ining 2,000 ka mga candle bomb nga nakumpiskar samtang karga sa tricycle sa may Arevalo Iloilo City. Tisunod diri kay Fire Chief Superintendent Jerry Candido nga ang nasambit nga palupok wala niya sang permit. Samtang sa iban panamon diri nga mga balita ahay subong na gid lamang nga agaho Bombo Radio Western Visayas may naglunta diri sa amon sunog na naman ang masubo pagid diri may isa ka patay ti sa bulan sang Disyembre. Maanom kung pito na yang sunog nga na-record diri sa amon diri lang ya sa syudad sang Iloilo. Pero aton bala istoryahan ni Anay Bombo Radio Western Visayas ang ining ginpahayag ni President Marcos nga ginalantaw niya nga hindi na pag-i-extend pa ang ining state of calamity kay wrong mindset kuno nga ti magasugalaw kita sa bagong tuig ang bugos nga Pilipinas ara sa gyapon sa state of calamity tugas ang COVID-19 bomboan. Ahay.
magabal ka nga wrong mindset. Kung importante nga state of calamity kita ya Bombolinsi, why man naguro sang wrong mindset dira ya pero ti basi abis ang presidente kay ti do okay naman lang. We have to live with it. Ang COVID ya tiara lang na ya iban mapositibo man pero mag-ayo man because nga nabakunahan na kita Bombolinsi. Amo gani, galing kay ti ang isa dari ka ginakangawaan man sang pila sa ato, pila ka mga pumuluyo, bala ka mga kabumbo naton. Kay ti siyempre makadto nga daan ang presidente dito sa China, way taman ginapangayo. Pero masiguro bala naton nga ti sa pagbalik dari, basi bala may bag-o bala nga variant sa bombo ninyo, bombo Radyo Kalibo. Ba, mo gid na Bombo Lindsay kag balaan man naton subong didto sa pila ka mga areas kag probinsya sang China naga tinambuok ang ini nga mga kaso sang COVID-19 pandemic. Pero ginabantayan naton no ambal ko gani pinakadamo nga traveled outside the country ang aton nga presidente kay mo na gani magkadto naman siya sa China no. Ginabantay-bantayan naton kung ano to ang iya nga mga paghambalon. Of course mayara gid na nga mga bilateral meetings with the Chinese President Xi Jinping no. Pero muna gani ginambal na nato no wala nahadlok ang presidente to yan nato yung magkadto dito bisar nga minilyon gyapon ang daily cases ang China Bombolinse. Amo gani may surge pa dito sa COVID-19 luyag taman ko tani nga ti mangin safe man aton nga presidente sa pagpadulong dito galing kay ti hindi man gusto sa presidente mo luyag gid niya nga ti madayon gid ang pagpakikita kay Chinese President Xi Jinping. Tikabay pa nga sa pagbalik dari niya, safe lang siya. Bomborita? Oo, amo walang ginapangayo, ginapangamuyo sa mga sa mga Filipino nga manginhilway sa balatian ang aton sini nga presidente. It is for sure may ara man niya sang ginahimo siya nga mga paghalong iya nga kaugalingon. Kay man speaking of China, ang aton ganing gobyerno nagpahayag nga hindi naton niya pag-obligahon no nga ukon hindi pa kita kinahanglanon nga magpatuman sang obligado nga paidalom sa COVID-19 testing sang mga biyahero nga nagikan sa China. Kay amo na gani kung ipatuman naton ini ay maguli si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. din sa China. Isa ni siya nga iga paidalom sa COVID-19 testing kung imando na niya Bombolinsi. Amo gid insakto gid. Pero ti alang-alang na gid ang akon nga tsempo madamo pa ko tani kita sa istoryahan pero ti maalang-alang na gid madamo gid nga salamat Bombo Radio. Okay, sige. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas kag saliwat sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo way naman kita iya may nabilin nga tiyempo. Kag sa ato niya nga mga kauturan sa mga tagpalamati naton by the way para naman iya mga kabiran sa aton iya nga Bombo Radio Philippines New Year's countdown 2 days to go ha kag bagong tuig na 2023 na. Sige, sa mga kauturan naton sa liwat, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon, amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radio Bacolod.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod nga